Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:01. This Action Reports, first portion. Mga preskat ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, Pitsa 17 na bulan sang Oktobre tuig 2020. Uy, 69 kaadlaw na lang ang nabilin Pasko na. 76 dias na lang saylo na kita sa tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamat, iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, padayon nga pagpungko ni Congressman Greg Gasataya bilang Vice Chairman sang Committee on Appropriation, dako nga bintaha para sa Bacolod nun. Driver sa motor kag tricycle dala ang pasahero luwas na sa Katalagman matapos magbungguanay kagabi sa Dalan Lacson, Barangay 1, Siyudad sang Bacolod. PNP Chief General Camilo Casculan gindayaw ang PRO6 sa mga inisyatibo nga ginahimo. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Ari na. Ginpahalugan na sang Interagency Task Force ang ginapatuman nga limitasyon sa mga ginatugutan nga makagwa sa puluyan. Suno kay Presidential Spokesperson Harry Roque, ang nagaedad 15, tubtob 65 anyos ang ginatugutan na nga makagwa sa ilang mga puluyan. Ang kada lokal nga gobyerno ginahatagan sang poder para i-adjust ang age limit para sa mga minor de edad depende sa COVID-19 situation sa ila mga lugar. Nag-update man ang IETF sa listahan sang mga kalakip sa APOR o kon authorized persons outside residence. Ginlakip sa listahan ang mga repatriated overseas Filipino workers kag mga overseas Filipino.
nga nagapauli sa ila tagsa-tagsa kapamilya. Dapat gid man ang mga 15 anyos, sus, dumaano na nga magkagwa sa ila puluyan, dumaano na nga makalibot-libot man sa mga mall. Ang 65 anyos, ini mga senior citizen, naton nga mga utod, ang ila sini kalingawan, mabugtaw kaagahon, mawoking-woking. Kung diri sa Bacolod, sa palibot sa provincial Capitulagon, wala kita kabalo nga tub-tub niya, bot kung ginaabrihan na ang provincial Capitulagon. Kaya nagliga to daw galibot-libot sa gwa lang ang mga senior citizen. Ambot kung nga anong natabo nga hindi pagpasudlan. Subong, pa-check up na karon sa patrol kung pwede na. Ang New Government Center, kag iban nga mga lugar, nga ginalagaw-lagawan sa mga senior citizen. Galibogan ng ulo ko, 65 anyos, ginlimitahan nga makagwa. Madamo sang 65 anyos pasaka, mas babakod pa sa mga huben. Amo ina nga ining mga senior citizen kung ibutang mo ini permanente sa sulod sang puluyan, nagaluya ini sila. Dapat ni sila ehersisyo nga makagwa sa mga mall man, makapulupangepay o kung pulupangapi, upod sila kabyanan, mga kumpare nila kakilala. Nga daw malingaw mambala, sa edad mo nga sobra 60, bukuton ka pa sa puluyan mo, gadugang balatian mo. So, maayo ini ang ginkasugtan nga pagwaaw na tugutan nga pagkagwa ang 15 anyos, subong man ang 65 anyos nga makagwa sa puluyan, makaolorsisyo, makapulupangapi, kagaiban pa. Amo ini nga subong naghalog na gobyerno. Nakita man siyang gobyerno nga kon bukoton niyang pumuluyo, ang ekonomiya igo nga. Kung bukoton mo, hindi ini makapamalaklon. Wala ka mo kabalo nga ang iban nga mga senior citizen kadalagko sang ila sini pensyon. Amo ini sila nagasagod sa ila pamilya. Kag amo ini sila ang nagagasto man sa sulod sang puluyan. So kung hagad mo na bukot sa sulod sang puluyan, dako nga disbintaha para sa mga negosyante. Yan negosyante, subong nga yuhum-yuhuman, kaya daw naghalog man ang National IETF, no? Sa mga mall subong, pwede ka na kalagaw-lagaw, pwede ka na kainom kape, daw gin amat-amat na buksan ang aton ekonomiya. Dapat lang. Kaya kung hugton tagidi na, amat-amat na, nga nagakapugday, gasarurot na, kakaputotikoy na ang pila ka mga negosyante. Amat-amat halugan ini, ginahulatan na lang nga mag-abot ang tion nga halugan man pating korpyo, nga alas 12, tubtob alas 4. Kaya kung alas 10, tubtob alas 4, daw limitado pa ang negosyo. Pero kung alas 12, husto gini na. Makalagaw-lagaw ka, may oras ka pa, pagka alas 11, himos-himos ka na, pauli na. Ang silingon, may ligwa-ligwa na. Kag kung saka alas 12, tubtob alas 4, ang silingon, buhi ang negosyo. Magwa ang pamilya, alas 7, pulupanyapon, hasta alas 9, alas 10, pag alas 11, pala uli. No? Amo man na kalabanan mo. Di po kung alas 10, daw kalimitado. Alang-alang mga magwa hapon, kay ang iba niya na initan ina. Kalabanan, gagwa na panyapon, alas 7, alas 8. So kung alas 12 ang korpyo, hasta alas 4, ang buot silingon, ang mga negosyo, gaabre pa, kag dako ang bintaha, nga mauli-ulian ang aton ekonomiya. Kung may sirkulasyon ang kwarta, pareho sa syudad sa Bacolod, abrihan mo di mga mall, abrihan mo di mga kapihan, abrihan mo di ang pila ka mga balaligyan, magwa ang mga remedyo general, makapulupangita sa palangitanan, may i-bring home para sa pamilya. Amo na bala? Ligwa naman ang aton salakyan, one seat apart, kag iban pagid, na amat-amat na, natukiban sa gobyerno, nga kinanglan idungan mo gid ang pag-amlig kag ang ekonomiya. Kay kung isa ang mabilin, sigurado gid maantos gid ang aton gobyerno. Lantaw bala subong, sos kapinot sang kahimtangan. Bilyones ang aton utang, wala kag tuo. Utang sa gwa nga bangko,
utang sa bangko dire sa pungsod Pilipinas. Bilyones ang ginautang naton. Kaya ang problema, sino mabayad sina? Of course, ginatunan nga pasakaan ang buwes sa masunod nga tuig. Kita ang mabayad sina. Kita ang mapasan sina. Amo gani nga may pila ka mga panawagan na ibaligya ta ang mga asset dire sa pungsod Pilipinas nga wala man pulos. Ang mga golf course nga na ang nagahampang na mga general malang kagdagko nga mga tao. Wala man na ang mga pigado ginahimo malang sulugoon gani sa among lugar. Bilyones ang balor sa na ibaligya. Kag ipamayad sa utang kag ibutang sa pagbulig sa aton mga kauturan nga pinot ang ila sini pagpangabuhi. So, mayo-ayo na ini para sa aton sini mga kauturan. Pwede na kamo makagwa, pwede na kamo makalagaw-lagaw, pwede na kamo kapamalaklon sa palabuton nga bulan sang Disyembre. Kaya may mga display ng mga mall, abrihan na sila. So, ang kwarta, masirkular naman. Okay na? Yuhom-yuhom na pila naton ka mga utod, bangod libre na ini sila nga makagwa, makapangumbra, gayuhoman ang mga negosyante, base pa lang mauli-ulian sila sa bulan sang Disyembre. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:11 na. Morning. Bilong nga dakmadwa sang Bacolod, kamusta na? Sabado, subong, kamusta ang aton panahon? Maulu-ulanon? Nag-iskirda na ang bagyo? Apang padayon, bangod sang padayon nga pagtupa sa ulan, basa ang aton kadutaan, kamusta ang pagbiyahe sang aton mga kauturan, jeepney, taxi, tricycle, tricycad, kamusta ang mga merkado, kamusta ang mga presyo, kamusta ang mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras. Ang aton patrol sa matugnaw nga kaagahon nagalibot gihapon para magdulong sa aton tagpalamati sang sitwasyon sang dakbanwa sa Bacolod. Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Aksyon Fred, good morning. Subong kagahon ang patrol luwat nagalambiyong sa dalanon sang syudad sang Bacolod. Ang dalanon sang syudad, Aksyon Fred, may portion nga basa pa. May araman portion nga medyo malana, no? Especially ang dalan sang Lacson, medyo malamalana ang dalanon. Aksyon Alvin? Yes, sir. Katulot taliti pa, wala na. Wala na aksyon, Fred, no? Okay. Although magalumon ang aton sining kalangitan, kabay pa nga hindi na mag-ulan, pero ang dalan sa Burgos, subong kagahon aksyon, Fred, medyo basa pa, no? Ang dalanon. So sa aton sining mga kauturan, especially ini mga motorista, medyo extra gid, no, sa paghalong, especially sa pagdala, no, sang mga salakyan, ang mga tricycles ang ari na skilid sang Burgos public market, matapos nga nagbukas ng action, Fred, ang merkado, medyo magkahod-kahod na jutay, bangod man ang iban dala action, Fred, no, sang mga isda pasulod, may araman baboy, may araman amat-amat nga pagsulod na sang mga customers. Aksyon Alvin? Yes, sir. Na may maayo kitang balita, no? May executive order na ang alkalde sa Bacolod na daw bukas itabuas sa mga merkado. Oh, maayo ina ang balita, action, Fred, no? Pamangkuton tani timing kit action, Fred, kay nagpanaog kita diri sa area sa Burgos Public Market. Ti pamangkuton taman ang reaction man sa mga nagabaligya, especially ang mga vendors, no? Sa piyak sining mayo kag kampiyon ining balita nga gin nga executive order na sang alkalde nga bukas na, no? Ang 3 major markets, meaning Burgos, ang Libertad, kag subong man ang area naman sang Central Market Action, Fred. Subong medyo magahod-kahod pali sa aton sining kilid na bangod nga ginabutong bala mga isda, ang mga baboy ginasakay sa karito, ang ibang reaction, Fred, naga-amat-amat naman plastar sining kagahon. Masulod kita action, Fred, sining aga kagagodya kawaan tama, no? May ari naman reaction, Fred, ang ang puso, ang iban nagabantay sa merkado, ang ari man subong aga ti isa di reaction, Fred, kay halos tanan
from 15 to 65 action Fred. Maayo man nga balita, pwede na sila kagwa, no? Makapanindahan, ba umayo na ni. Hindi pares ng mga nagliligay, kay limitado ang mga giho. Pero this time, at least, kahit papano medyo halog-halog na gawa. Mga nagabaligya, si Sir. Sir, anong oras na nagbukas na diri, Sir? Alas 4. Alas 4. Oo, automatic ikaw dahil bantay, Sir, no? Oo. Ayos. Ate, may mga pagsulundan kita sa merkado, subong? Oo, exit, entrance. Oo. Ang moment to sa karnihan, exit. Bukas na ni sila tanan. Oo. Oo, aperto na ni entrance, 3 lang. Kay may isa pa ka gamay nga gate. Pero wala lang anay ginaprihan. Oo, may tanan to. Sa may CB Ramos to, no? Oo. CB Ramos, ayos. Sige, Sir. Thank you, good, Sir, no? Ang available subong Action Fred, mga... Action Alvin. Yes, Sir. So klaruhon ta. Ang entrance, 2, ang exit, 1 lang. Bali, 2 at 3 tanan, suno saya ang bukas, magaserbi nga entrance kagig. Kahapon ara ko da, Oo. ang entrance 2, dire ka makagwa, exit 1 lang. Oo, pero subong action na Fred, ang gagin sarad nila dampi, nga may CB Ramos, sa may utanan bala dampi action Fred. Kung kasami, maligyan na panaugan mo, paradahan sa mga tricycles, especially diri skided, no? CB Ramos. Ang entrance, diri sa areas, ang main, ang Burgos dampi. Bukas naman action Fred, ang entrance kag exit nimo sa may hilado bala dampi action na Fred, kag atoya sa rekta sa may karnihan dampi. So sa 4 ka mga alagyan, ti 3 ang bukas, 1 ang sarado, subong aga. Amo gani 2 ang entrance, 1 exit. Yes, sir. 2 ang entrance, 1 ang exit action na Fred, no? So, subong nga aga, basi gusto mo, daw hidlaw man ta magpamangkot sa ila, pag susubong sa mga introduction na Fred. Ang Lucos available, Bangros available, sa grupo ni Bibit. Sir, pila subong ning atong Lucos, ha? 140. 140, action Fred, Lucos, ini. Gagmay ni siyang klase sang Lucos. Ang available man diri karon, pre, ang Bangros mo, pre, pila subong? 180. 180. Oh, ti are matane. 160. 160 matan, pero gagmay niya ang dagko ya. 180. 180. Action Alvin, Yes, sir. mangkuta siya, boss, mabaligya siya. By the way, boss, mabaligya ka? Oh, bukas ng gusto sambal nila. Oo, te. Mabalik yan eh. Gutom na ta. Ayos, ate. Ano reaksyon mo ni kay bukas na kamukha na Domingo? Ate, medyo kailang na bukas na kada Domingo. Oo. Ate, sige. Concentrate sa bay. Ano ni nga, istanid ako niya, klase. Lison. Lison, oh. Pila? 20. 280 ang Lison subong action na Fred, no? Amo ni ang available diri, ti amo ni mga may ari diri action na Fred sa seafoods. Mangkuton ta bala on the sides ang seafood section na Fred. Ang seafoods ta karon available action Fred ang kasag, si Madam. Ma'am, tagpila ang kasag ta subong, ma'am? May 100, May 100 kagmay. Ang medyo durudag ko, ma'am. 250, 250, may punaw ka available, tagpila ning punaw, ma'am? 80, 80 ang Taga 80 ang kilo sa punaw. And at the same time, Aryo, kay may yari ni siya, ano tawag si ni ma'am, kuano na? Tahong, tagpila ni subangan tahong abrina. 50 ang kilo. Ha? 50 ang kilo. 50 Ang nylon shell, kilo. mera? Ang nylon shell, mera kita. Why? Why kuno subong aksyon na Fred? Te bukas na tanan aksyon Fred si Madam Big mangkutonta. Boss, mabaligya ka? Hindi. Why kami kabaligya? Yakon Sunday. Akong Sunday, pero available, aware ka nang bukas na kita. Umpisa boss, ang balita sa aton alkalde. Ha? Oo. Okay, available. Pero Sunday kuno, why siya kabaligya. Mayo man ha, kay to give rest, no? Magpaway kung Domingo. Ang iban palimbahon,
ang iban na magkapahuway upod man ang tagsa ka mga pamilya. At mayo kay bukas na. Ang amo ni ang mga available pa lamang sa karon action Fred, no? Ang mga bukas diri sa area sang Burgos Public Market. Nini Pato, Rada. Si Nini Pato, way pa ko kita. Katulog pa, guro, ah? Ay, oo, masig, katulog pa. Si Nini Pato, temprano pa action Fred, nag-ingaw ang imo programa sa lamesa mismo ni Mr. and Mrs. Ruben Casipi. Action Fred, galanugid ang imo programa subong kagahon diri sa Burgos Public Market. Total na pamangkutan man ang presyo sa pila ka mga isda, no? Available subong diri kay Connection Fred, may ara pa di available. Ano nga isda ni siya, pre? Aloy. Aloy, dagko nga klase sang aloy action Fred. Pila ning aloy mo, pre? 160. 160 ba 160. Ini ano nga kuan ni siya? Bulaw, no? Ang bulaw ta tag pila subong, pre? 160 man. Ba? 160. 160. Amo ni ang available subong sa diri. Kahapon, Aksyon Alvin, nabakal ko na bukaw-bukaw. Kamag-ana action no, Fred? Kahapon, naging bakal ko na bukaw-bukaw kag ulo kalison. Wow. Yan sa bawan na, kag yan sugba. Wow, namit na ya kagina pila tong lison niya. Sobra to 200 ang lison. Do 250 bla mo. Oh, Ang ulo. 250 ang Ang ulod ba si 300. kampiyon gid siya action na Fred, no? Muli ang mga available si Junior ambot kung mabaligya sila buwas nga adlaw. Ang baligya ni Junior kag subong man kay paring Nini halos ka pareho lang gwaon ta ba si Nini bla ni available ka mabaligya ka mo buwas nga adlaw. Buwas. Oo. Domingo. Depende kung isda. Pero aware ka na, kabalo ka na nga ginapahalugutan na sang alkalde nga kada Domingo bukas na ang merkado. Pwede. Ha? Oo. Pero kabalo ka na Way pa. Way pa. Bago pa lang. Ha? Bago pa lang. Subong pa lang. Oo. Subong pa lang action na Fred. So umpisa sa mga nagapanindahan, di bukas na ang Burgos Public Market and of course 3 major markets especially on Sunday. So muli aga pila ka mga sitwasyon karon action na Fred. Diri sa area sang Burgos Public Market and at the same time action Fred ang sitwasyon sa Dalanon. Ang observation sa patrol ang ginadulong man sa inyo sang Santon Plus Herbal Coffee Mix. Muli ang Burgos Public Market. With action na nikiraw ang ka-aksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:23 na. May nakahibalo, may wala pa kahibalo nga magabukas sa mga merkado kon Domingo. Tigin na pahibalo ka mo, pwede na makaplastar kon Domingo. Pwede na kita makalagaw-lagaw sa mga merkado kon Domingo nga adlaw. Maayo man nga balita para sa aton mga kauturan. Standby ka mo, mabalik kami pagkatapos ang mga ini.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalab na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Philippine Standard Time, las 4:26 na morning. Balik kita sa atong pagpangalagad karon nga kaagahon. Mao daw may kulukambyo na, no? Abierto na ang mga merkado, posible ang bulangan ibalik na, ang mga mall abrihan na, ligwa-ligwa na, posible hidlaw ng iban sa sinihan, basi kon abrihan man, daw manami ini nga balita. Pero, isa sang atong ginahulat, amo ni, subong Oktubre, dali na lang kag makadto kita sa Nobyembre. Ano nga kahiwatan ang ara sa Nobyembre? Of course, All Saints Day kag All Souls Day. Damlag lang, ginpalayag sa mga alkalde sa pila ka mga kaprobinsyahanan nga isiradan ang mga simenteryo. Bangod sining paggalog karon sa National IETF, ano ang matabok? May pagkulokambyo ayan? Base kon buksan Manila ang mga simenteryo, katulad sang tradisyon nga makabisita ang aton mga kauturan sa mga pinalangga nila nga nagtalaliwan. Depende na. Kay may ara, nagasiling, ang iban nakakadto na gani. Sa lulubngan sa ilang mga pinalangga, ang iban naghalad na bulak, bangod sining report nga pasiradan ang mga simenteryo sa adlaw sang tigkalalag, adlaw sang All Saints Day kag All Souls Day. So, hulaton ta, basi may pagbulubag man. Basi kung masiling man ang National IETF, okay lang Buksan ta na lang ang sementeryo, Nobyembre 1 kag Nobyembre 2. Basta, stricto lang ang pagpatuman sang mga pagsulundan, social distancing, kag iban pa. Pero hindi ginamalikawan Bangod sining pagkinit-anay sa mga magpamilya, mag-abyan, hindi kimapunggan siguro nga hinaksanay, magsugilanon, lapitay, malipatan ang social distancing. Depende na. Kay kung ang tao aware naman, kabalo kita, tanda nga tao, kabalo na mo. Nga kinalan may social distancing. Kinalan magsugilanon ka mo, ulo antad sa isa kagisa. Pwede man lang na iya. Sa sementeryo, di ko may pagkulokambyo, abiertong mall, kag-iban pa, nga subong daw nagalog na, wala rason nga may posibilidad nga base magkambyo ang tindog sang aton nasyonal nga ibantala kag matindog ang mga tindog sa pila ka mga alkalde sa pila ka mga kaprobinsyahanan nga buksan ang sementeryo sa adlaw sang Nobyembre 1 kag Nobyembre 2. All Saints Day kag All Souls Day. Galing kinaandan sa aton diya ang tigkalalag All Saints Day gadugok ang tao. Sa ibang nga lugar, All Souls Day. Tuon man, ang All Saints Day at adlaw sa mga santos na dapat kunta ni adlaw sa mga kalag pitsa 2 o galing kay tradisyon na nga pitsa 1 amo ang pagpanong, pagpadulong sa aton mga kauturan sa tagsa ka sementeryo sa pagduaw sa ilang mga pinalangga nga mga nagkalamatay. Depende na kung ano ang desisyon. Gasandig lang kita, gahulat lang kita sa mando sang nasyonal. Kung magmando ang National IETF, okay. Kaginhalugan ta na, pwede kagwa, 15 anyos, 65 anyos, pwede man, pwede sir, base pa man lang nga magkambyo ang tindog. Okay. Depende sa local government unit sa inyong lugar. Kung masyado kagamay na lang sa COVID-19, ariglado, buksin nyo mga
sementeryo. Ina wala pa. Ato niya opinion pa lang ini, nga base pa man lang magkambyo ang tindog sa pila ka mga alkalde kag pasugdan sang National IETF. Depende sa sitwasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:30 na. Hindi ka mo magalin, mabalik ako, may ara lang kita paid program. Please stand by. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon
Padayon Action Radio, salamat sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, bakolog man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolog sa luto sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na ngay, sinsan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod
imo. Padayon Action Radio, salamat din sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aga pa simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod sa luto sa imo. Padayon Action Radio. Nga kaagahon Sabado, gatipon ang pamilya, aber, ako namit sugba baboy, no? Bakal kabla 2 ka kilo baboy kagabuyon kag isugba. Kon gasugba ka mo baboy, luwas nga may arak ka sinamakan, abe. May kutitot kada nga pusaan mo sa kutitot kag may kalamunding. Balo kang nami nga makakwa sang kasumod. Labi nagay kong sulusaw-saw katambok bla. May mga utod kita nga kon magsugba baboy, ang tambok kinauna kay kananam ko, no? Ina sa wala balatian. Balo ka mo kung anong makakuha sa sumod, iparis nyo. Ay kamates, kalamunding, kag uga balingon. Tilawin nyo bla? Makuha yung sumod mo, samtang urab ka sang sinugba nga babo urab gidya, ay kalain. Tapos kuwit-kuwit ka to sa kinilaw nga rabanos, madula ang sumod. Gadamo, kaon mo, imbes nga isa kakihad, gahimo 3. Pagkatapos mo kaon 3 kakihad gababoy, lihin ulo mo. Ay, porte sa pagkanamit. Ang gaserve si mo bla ng bago lang tapos paligo, short slipot, kagwapusod, akalain sa kanamit sang aton pamahaw. Karon nga kagahon, Sabado. Action Radio, Philippine Standard Time, las 4:44 na roll call kita. Nagaupod sa aton karong aga si Maria Gomez. Maria Gomez, morning. Kay Lorito Armas Bidaha. Kay Edward Alihano. Kay Julito Orbanos Cabornay. Kay Rone Sidayon Gordon. Gabulog tao na kamo, kapangapi. Kay EGB Laho. Kay Bia Jonathan. Kay Inday Blasa. Kay Karen Fernandez. Kay Dilia Liabi, good morning. Kay Dideni Juna. Kay Edgar Montilibano Lapitan. Kay Genevieve Pahilanga. Kay Aribalo ba? Kay Jocelyn Arisibita Ulak. Kay Vanessa Mayo. Kay Melissa Dinlos, good morning. May lang nga pag-upod sa aton karon nga kaagahon. Nakapinsan na kamo sa inyo lulutuon para karon nga adlaw, tipon-tipon, wala klase, wala opisina. Uy, ang sa kolehiyo na may ara pa, no? Kay daw gabaga ang mga laptop kag mga cellphone
sang mga estudyante. Inakunla brown out. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na sa panahon sang pandemya, krisis pagkalibutanon, masyado kabudlay sa pagabuhi. Ga pangakroy gani ang dalagko ka magagmay nga mga mangunguma. Bangod sang manubo nga patubas sa mga plantador, are ang aton suwestyon. Philippine Standard Time, las 4:47 na. Anano ang pipila ka mga balita? Uy, kabalo bala kamo nga sobra pa 15 milyones ka mga Pinoy ang wala pa mamembro sa PhilHealth. Milyon pa ha? Na iskandalo ng PhilHealth, milyon pa ang hindi miyembro. Nga dapat kuntani ang tanan mangin miyembro. Suno kay PhilHealth Vice President Oscar Abado, 94 milyones o kon 81% ang populasyon sa Pilipinas ang karon miyembro sang PhilHealth. Samtang 15.2 milyones ang wala pa marehistro. Sa idalom sang Universal Healthcare Law, ang tanan nga Pinoy dapat automatic nga makover sang PhilHealth. Sa karon ang populasyon sa Pilipinas nagdangat na sa 110.9 milyones. Sa idalom sang Section 5 sang layi, tanan nga Pinoy dapat nga makover sang PhilHealth. Ang pamangkot sa 15.2 milyones nga hindi miyembro sang PhilHealth, kamusta? Anong natabo sa ila? Sa tion nga ara sila sa pitipit kakaimtangan. Sa tion nga mahospital sila. Maayo lang ini kung may kwarta. Kung imol ka, nga hindi ka miyembro sang PhilHealth, kamusta? Pila na kalibong nagkalamatay. Nga kung tani kon may gindapat nga bulong nabuhi pa. Ini hindi matulopangdan ini. Sa kadamuon sang aton sini mga kauturan. Kay matulopangdan ka lang kung may manggad ka kag kilala ang apelyido mo. Kung magmasakit ka, kung ang apelyido mo, abi, mga Lopez, mga Madrigal, dalagko nga pamilya, kilala ka dayon. Nya si Don, amuni, na hospital. Pero kung ikaw, imol, linibo na ang nagkalapog dahi, linibo na nagkala hospital, wala gid ginabalita. Amo nang lain gid, amo nang sila nga double standard. Lain ang layi sa manggaran, lain ang layi sang imol. Kung ang manggaran kag ang mga politiko madakpan nga nagapanguot sa kaban sang gobyerno diretso sa hospital, sila niya gin hospital arrest siya. Pero kung imol ka, madakpan ka lang, nangauti ka, bisan 200, 300, isa mapakdulan ka pa, priso ka dayon. Amo na ang diferensya. Ga ang manggaran kag imol nagapareho lang sa tion nga maguntay ni ilabuol. Pero mintras buhi, lain. Bisan sinong pamangkuton nyo, lain kayo, diferensya gid ang pagpangabuhi sang imol kag manggaran. Amo na nga may dako nga gap.
Tiyan mo niyo, kung hindi ka miyembro sang PhilHealth, nga manggaran ka, wala problema. Kaya bisan milyon kabayad ka. Pero kung imol ka, mapugday ka na lang, maputi lang kalimutaw mo. Sus, sumulod ka sa ospital, bisan bulong, hindi ka kabakal. Kaya hindi ka miyembro sang PhilHealth. Di dapat kung tani, kinarigla nila ni Dugay na. Kabalo magli sila nga, ang tanan nga Pinoy dapat maging miyembro sang PhilHealth. Nga nga may ara pa, 15.2 milyones nga hindi miyembro. Sakit, no? Amak mo nga, ma-hospital kay mo. Wala kay mo ya sang PhilHealth. Sokton ka sang hospital, kung ang bill mo sa hospital, 20 mil gid bayaran mo. Wala ka PhilHealth mo. Nga supposed to be, iiban ina. Yabat pakuntani, ay puwerte ho. Gin-report lang, nga mo ni kadamo ang hindi membro, anong ginimo sa PhilHealth? Ang iskandalo? Bilyones ang iskandalo nga korupsyon sa sulod sang PhilHealth? Tani, ko din na-cover pa to, ang 15 milyones, bilyon ang nadula sa kaban sang PhilHealth. Tinakab sang ring akalain. Porte. Tapos, daw, malimtan pang kaso. Nakita ya sa pungsod Pilipinas, kita nga Pinoy, malipaton kita. Sa tion sang porte nga isyo, balbal kita. Pagligad sang pila ka adlaw, lipat na. Pagkatapos, ang kapanguot sa kaban sang gobyerno, ato sa iban nga pungsod nga panglugayawan, gabulo bakasyo na. Kalain nun. Porte, no? Tiyan mo ina, ang kamatuuran diri sa pungsod sang Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na. Kamusta ang aton mga kauturan? Sabado subong, ang life extension kini kinapaybalot. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Anano pagid ang pila ka mga impormasyon nga madulong naton sa aton mga tagpalamati karon nga kaagahon Sabado. May ni kay ang iba naton nga mga utod ara na. Bugtaw na, ara sila panimalay, wala trabaho, may ara nga nagapanilhig, may ara nagapagluto, monitor lang kamo sa Aksyon Radio. Ariho, isa pagid kabalita, ang China nagpahayag, siling sang China, wala gikamiya gainta sa kung ano man nga internal sang iban nga pungsod. Wala man kami nagapong buli, wala man kami ga panaog-daog. Yang amo niya, kung pwede mo lang ang konflikto mapungkuan, pungkuan ta. Amo ni ang palayag sang China. Yang amo niya, kung may mga problema, konsultasyon win-win solusyon, baka namin, no? Kung pamatian mo daw, kampiyon. Pero kung pamatian mo man, si U.S. Secretary of State Michael Pompeo, sang Estados Unidos, sus, siling niya ining China nga puwerte. Ang pangbuli hindi maagwanta. Siling mo daw maayo.
Pero ang pagpang-agaw ya, pagpatindog isla dira sa gilagawan nga West Philippine Sea, daw hindi maintindihan. Di amo ini karon nga ang konflikto nagapadayon. Ang katulukay masakit malang galagaw abe ang mga vapor de gira sa China. Sa unan to man to. Ang mga vapor de gira sa Amerika, ngakig ang China, nya ano kamudi, ngari kamudi amo na di teritoryo. Siling sa Amerika ya, ang duta ya, ang dagat ya, wala sa nagapanag-iyas na. Kung galambiyong kamuda, galambiyong makamida. Wala ya dapat sang magsaway sa amon. Nga ikaw tag-iyas ng dagat, akalain. Porte, so amo ini karon ang problema. Ang aton malang, nga tinahadlo kita sa China, bisan gina daog-daog na kita, ang aton ginaagaw na, okay lang kita. Kaya kabalo tayo, di takadaog sa China mo. Kung pagyo mo na sa pursa, di ko di kaluluoy kita. Pero kung tani, kung ang China, kung nagapakigabyan sa pungsod Pilipinas, hindi yaman pagamuhon sini. Nga daw ang aton, iya pa. Dapat hambalan tayo ni. Dapat maayob lang ang pagplastar, okay, daan na yun, imo na, ako na di. Amo na, bakit imiguhay man na yan? Ano, tabo ya, ang aton, ila pa. Ang aton niya parte, napatilugan pa isla, daw hindi naman amo, no? Galing ti. Si Presidente Rodrigo Duterte, kung pamatian ta, daw medyo arasubong, gapamirsa na siya, ng amon-amon. Ipakigbato na mo ng amon. Di daw siya United Nation, ito na mulong-pulong siya. Kibot ang bilog nga pungsod sang Pilipinas. Pati sa iban nga kapusuran sa kalibutan na kibot sa tindog ni Presidente Rodrigo Duterte. Tilang taon ta kon ini, tindugan giniya, ang ginpanghambal niya. Lang sa iban, basi bla kon medyo style lang to. Malukal man kay Presidente Rodrigo Duterte, niya lain subong, lain buwas. Din palayag ito nga pamati ang bilog nga kalibutan, huya man na siya. Dapat tindugan niya, no? Kung ano ang aton-aton. Wala mataga pang agaw, wala mataga pang daog-daog. Pasensyoso kita. Hindi kay pasensyoso, kundi hadlok lang. Hindi kita kapamursa. Daw gapulutok ng ugat gayuhom pa. Daw akig na gayuhom pa. Kaya wala ka mahimo mo. Silin sa China, pulo pangakig ka na karon, pulo pamirsa ka na karon, itudos ka, madudla ka, ay kaalayan. Isa lang ta katudos mo. So, puwerte ho. Amo na nga ti, padaog-daog lang. Tapos, pulo pangayo bulig sa ibang nga pungsod, base pa man lang. Tiyan mo na bla, kisa ang gabulig sa ito, kung tahon ta pa, kalayan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID?
Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na sa panahon sa pandemya. Labi na Mark Chua karon nga adlaw. Mark, happy birthday. Morning mada. Kay Engineer Mungkada sang Silin Homes, kay Judge Snap Yamantiga bugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Si Ruben Tampos sang LTO gabugtaw naman. Sabado subong. Kay Dr. Ray Valencia sang Binalbagan. Good morning. Kay Pareri Miyas Arroyo, kamusta? Si Raul Alibugas Dalomda gabugtaw na. Bugtaw na agaron. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Please stand by. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita.
naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Pangapikapin na kamuda, Dr. Alfred
Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na. Morning lada kay Alex Muntisa, kay Nordi Arevalo, kag kay Erne Odasco Lidas. Diri kita, balita naton sa puwersa sa aton kapulisan, driver sa motor kag tricycle dala ang pasahero luwas na sa Katalagman matapos magbungguan ay kagabi sa Dalan Lacson, Barangay 1, Siyudad sa Bacolod. May detalye upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Aksyon na Fred advice maghalong sa pagmaniyos sang sasakyan oras sang kagabihon kagkagahon spesyalmente kung maulanon ang panahon. Ini ang panugyan ni Police Captain Leo Estopa, hepe sa Police Station number 2 matapos na aksidente ang tricycle ka motorsiklo dira sa Maydaran Lacson, Barangay 1, Siyudad sa Bacolod. Lunsay perason ang driver sa motorsiklo kag driver sa tricycle kalakip sa isa nga pasero matapos matabo ang aksidente. Ang motorsiklo Aksyon Fred ginamaneho ni Arnel Valera sang 14th Street Lacson. Samtang ang driver naman sa motorsiklo isa ka call center agent gikilala kay Jessry Dimati, 21 anyos, pumuluyo sa Barangay 17. Samtang ang driver naman sang tricycle ginkilala sa kay Arnel Valera sang 14th Lacson Street. Samtang ang pasahero si Mark Cañete sang Barangay 7. Sunod sa kay Police Captain Leo Estopa, hepe sa Police Station number 2, ginbungguan sa motorsiklo ang buli sang tricycle kag bago sa kabaskog sini nga pagbunggo nagbulag ang driver sang tricycle nga iya siligyan na maneho matapos sang aksidente. More on this, yari ang palayag sang hepe sa Police Station number 2. Sa Cebu Action Eric, ang aton na investigator on case sa traffic, ang aton na mga victim ni para sila sa hospital, kaya gindalan sila kagabi Action Eric. Kag so far, medical bulletin nila, minor injuries mala Action Eric. Galing lang nila ng mga motorcycle, para sa buong saton nga kusodli, ay gininpawd ni Action Eric. Paano na siya natabo ng aksidente? Mananong prastada siniman? Yung isa ni ka single na motor, nga ginadrive niya sa isa ka call center agent, o si Jessry Dimati, ginadrive niya ang isa ka single ng motorcycle, ang Hauji, with black color, niya nga single. Ang isa ni ka tricycle, ginadrive ni Arnel Valera, kaya may upod ng sa Action Eric nga iya nga pasero, na si Mark Cañete. Mali Action Eric, ang isa ni ka vehicle na ton, ang motorcycle with sidecar, halin siya sa 27 Lacson Street, makaliko na siya ni Action Eric going sa south direction, while ang aton ni single na motorcycle, from north to south na siya going sa Action Eric. Madasig ang pagdalagan, masang single nga motor, kag amo man ang tricycle nga madasig man Action Eric. While nga matabok niya siya sa National Highway, madasig ang pagpaliko ni Action Eric, amo nga tunaan sang ilang abog ng guanay. Kamusta ang extent sa ilang nga damage, sir? Ang ilang nga damage, minor injuries na naangko nila Action Eric sang duwani, kag ang advice ng investigator, dato nung makagwa sila sa hospital for settlement ng Action Eric or silence sa isang nakaigo nga kaso. Pinaulat man sa ating investigador kung ano man ang desisyon isang both parties Action Eric. Hepe sa Police Station number 2, Police Captain Leo Estopa sa interview sang Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Mga kaaksyon, madapos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa Novel Coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Philippine Standard Time, las 5:24 na. Uy, kung may kapan kamo nga bukol sa lawas, Sang Small Town Lottery Draw. recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw. Una nga bula, 3-12. Una nga bula, resulta 3 kag 12. Second draw, ikaduha nga bula, 30-25. Ikaduha nga bula, resulta 30 kag 25. Third draw, ikatatlo nga bula, 19-18. Ikatatlo nga bula, resulta 19 kag 18. Ari pagid. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita jackpot 49,500,000. Kombinasyon in any order 36, 7, 3, 40, 58, 38. Resulta sang 658 36, 7, 3, 40, 58 kag 38. 645 kita ang jackpot 42,587,780. Kombinasyon in any order 19, 20, 1, 17, 31, 30. Resulta sang 645 19, 20, 1, 17, 31 kag 30. Mabalik kami
pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, saan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:33 na. Diri kita mga balita naton sa City Hall padayon nga pagpungko ni Congressman Greg Gasataya bilang Vice Chairman sang Committee on Appropriation dako nga bintaha para sa Bacolodnon. Balita City Hall. Detalye sini upod kay Action Art Tayhupon. Action Art, please go ahead. Good morning, Action Fred. Nagapati si Bacolod City Lawn District Congressman Greg Gasataya nga isa kadako nga bintaha para sa sudad sa Bacolod. Ang padayon sini nga pagpungko bilang Vice Chairman sa Committee on Appropriation sa Kamara de Representante. Suno kay Gasataya, ang Committee on Appropriation ang isa kadako nga oportunidad para sa madasig nga pagpangita sa pondo sa mga proyektong iya ginuduso pagi sa mahapos nga pagpagig-angot sa naglain-lain nga mga departamento sang gobyerno. Sa piyakabahin, ginklaro man sang kongresista nga nagbalik na sa normal ang sitwasyon sa Kongreso kasunod sa natabo nga pagkambyo sa bag-o nga liderato. Kampante manini sa madasig nga deliberasyon kag pag-aprobar sang national budget para sa tuig 2021. Magpatigayon sang budget deliberation so pila ka mga need naton for Bacolod City, no, projects and programs. We have the opportunity nga makatimplano discuss with the different departments and then push naton for inclusion sa budget. So da muna pinaka-bintahagid, no? Kunara kita ka pungko sa gyapon as Vice Chair sa Committee on Appropriation. Ongoing subong ang deliberations most likely by this afternoon, bas karuya matapos na ni ma-approve siya on second reading and then later the evening or basically magkabihan man kaluyan, aprobahan naman siya on third reading, no, para pilayo na ini nga mapadala naman sa Senado. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo, Aksyon Art Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:35. Mabalik kami pagkatapos ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatsyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatsyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima,
magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong, kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong, kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa Philippine Standard Time, las 5:40. This time check is brought to you by ACS. Standby, mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagambingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako
akon nga estasyon sa panghutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Philippine Standard Time, las 5:46 na, diri kita. PNP Chief General Camilo Casculan, gindayaw ang PRO6 sa mga inisyatibo nga ginahimo. May report si Action Brian Morden. Action Brian, please go ahead. Mga ka-aksyon na Fred gindayaw ni Philippine National Police o kon PNP Chief General Camilo Casculan ang Police Regional Office 6 sa mga inisyatibo nga ginhimo sini. Sunod kay Pro6 spokesperson Lieutenant Colonel Joe Malong, nakita ni Casculan ang programa sa idalom sa pagpamuno ni Regional Director Brigadier General Rene Pamuspusan. Dugang panimalong ang Pro6 may programa nga Stronger Pro6 nga ginangot ini sa 9-point agenda sa National Headquarters. Sa itong Webes, ang Pro6 nagpresentar kay Casculan sang Birada Simana Food Bank katukhang kontra armas luthang o kontikal sa diin inigan patigayon dira sa Pro6 Multipurpose Hall Action Friend. Si Casculan nagbisita sa Pro6 agad magtambong sa mga aktibidad sang kapulisan. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:47. Mga blatter entry pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ang makaaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Action Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagplaylain na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na, Evergreen Herbal Capsule. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, 38 tanan ang mga violators sa siyudad San Bacolod when it comes sa mga curfew violators. Ang may pinakamadamo diri ang police station number 10 nga may ara 15 ka mga curfew violators. Samtang sa police station number 2, ginserbihan sa mandambiento di aresto ining isa ka bilanggo sa Metro Bacolod District Jail sa kaso diri nga pagpangawat ang suspecting kilala kay Randy Rendon. Kag inisya action na Fred ang ginserbihan sa mandambiento di aresto sa mga kapulisan sa idalon sa police station number 2 led by Police Captain Leo Estupa. Ang warrant of arrest ang ginisyo ni Judge Juvie Victoriano Joso sa RTC Branch 49 na pitsahan Mayo 26, 2020 sa kaso diri nga robbery. Sa 100,000 pesos ang iya sininga piyansa para sa iya sininga temporaryo nga kanluayan. Balita, report sang patrol, ang kaaksyon nyo. Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon na Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na. Tamyaw diri happy birthday kuno kay Mark Chua. Good morning man kay Gina Toribio Panis nga naga-monitor man karon nga kagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan.
sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, kagayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon
Radio. Action Radio!